Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaksontang pamati na diri sa aton sining pagpangaragad diwat kitang mga inopdanay sa sining adlaw mga kakson Pebrero 8, 2022. Kamusta nga to sining mga kakson sa kabugusan nga syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kabarangayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining pagdala karon dugay-dugay sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta ang mga kaksyonta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man ang aton sining mga kaksona dira sa isla sang Guimara sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aclanin, Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining pagwaragwag. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon nga adlaw saliada na ang mga kandidato for President, Vice President kag Senators nag-kick off na kag actually ang mga rally protesta o rally protesta mga proclamation rally hiwaton ini karon sa hapon halos kalabanan gid nga mga kandidato mga kaksona karon mga last 3 siguro ma-start na kag tipon-tipon ng halos kalabanan nga mga kaaksyon no nakahanda na ang grupo sang tagsa-tagsa ka mga kandidato para sa paglonsa sang ila sining kampanya karon sa hapon sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon
Aton hibaloon ang ining balita, mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Marlon Hinovia, ini may kangtanan sa siring pila ka mga opisyalo sang Negros Occidental nagpadulong sa proclamation rally sang presidential candidate dungan sa campaign period subong adlaw mga kaaksyon ti ilang taon tani karon na. Isa diri si Vice Governor Jeffrey Ferrer sang Negros Occidental nagpadulong sa Manila para sa pagtambong sang pila ka mga political rally mga kaaksyon. No? Sige kag kalakipan mga kaaksyon ang palayag ni Goblakson wala pa sang desisyon kung sino ang suportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, ini may kangtanan no, sa palayag sang DILG Bacolod nga mag-hire ini o rehire sang napulo ka mga contact tracers sa bulan sang Marso mga kaaksyon. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Aboso, ini may kangtanan sa maghahatag sang seguridad sa mga personnel sang Operation Backlash sang Commission on Election sa patigayonon nga Biyernes nga adlaw. Ay, daw wala siya nahuya siguro ay. Daligid lang ha. Kay wala siya. Ari siya Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. lang. Ara sa iya gali O sige, sa part sang NOCPO sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita upod kay aksyon na Brian Morden karon dugay-dugay wala sang may namonitor nga extortion sa mga kandidato at iway pagidman sa bilog nga probinsya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa Banwa sang Pulupandan, 18 anyos nga babaye ho, naghikog ini siya, ti kamot ko nanong gin kabangdan sining paghikog sang amo nga biktima mga kakso, no? Ay, kabudlay kung kaisa ni nga magruhikog-hikog. Ang hikog na ipaiway na kay kabudlay mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa patrol naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Aboso, ini may kangtanan sa bagong commander blas ang Philippine Coast Guard. Diri sa Negros Occidental, mas pabaskugon ang programa sa ahinsya mga kakson. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, siyudad sang Sagay Kita, 53 anyos nga lalaki ho, nagapangatubang sang kasong pagpatay, 28 katuig na nga nagpanago sa kapulisan arestado. Sa una naman nga distrito sang probinsya, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, kapulisan nagahingyo sa 40 ka mga kapitanes sang Calatrava nga suportahan ang ilang programa batok sa kriminalidad. Kag sa 3rd District naman kita ho, sa kay Aksyon Arlo Ticar sa siyudad sang Talisay, top 1 most wanted person sa siyudad sang Talisay, formal na ginpasakaan sang kaso kahapon, violation sang Republic Act 10591. Sa balitan nasyonal, mga bulong batok sa COVID-19 ho nga nahatagan sang EUA, nadugangan pa, mayuning balita. Kag very good nga net satisfaction rating nagpabilin o napabilin ni Presidente Rodrigo Duterte
Kag Presidente Rodrigo Duterte wala sa gyapon sa may napilian nga i-endorso bilang masunod nga presidente sang Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, puling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga ka-aksyon tayo, like lang kag-share ang aton sining Facebook page. Tapos ini padala lang ninyong mensahe ninyo kay may time karon aton ini pagalawagon mga ka-aksyon. Ha? Sige, like lang kag-share ang aton sining Facebook page. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari na nga to sining unang draw resulta sang first draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes, Pebrero 8, toig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 10 o 7 and 10. Liwat 7 kag 10. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pamati sa kay Virgo September, Jan Resicio, Barrio Garay. Salamat gid, no? And Carlos Luna Mahinay and Virgilio Pios Balwarte Sr., Eleonor Regbi Aragrabante, Toto Dar, Yani Tolentino, Arnel Po Disamparado, sa kay Albert Lloyd Locasan, Angelina Caniete, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Martin Gonzales, Elizabeth Gamala, Sweetie Pai Pakatang, Reggie Bigot, sa kay Madam Georgia Gargasiran. Likewise kay Jessa Totisano Faustino, Dennis Richard Tibor Roma, and Ricardo Jr. J. Balinas. No? May lang pag-monitor. Likewise kay Jojo Mamax Ponsica, may lang pamati. Juanita Bibing Santillan Moreno, salamat gid. Homalumina and Barrio Garay. Salamat gid. Carlito Cabales, may lang pag-monitor ko ni Laparan and Reggie Casag. Carlos Luna Mahinay, thank you gid. Mada Aser Virgilio Pios Balwarte Sr., no? May lang pag-monitor si Leonor Rigby Aragrabante, naman si Toto Dar Aguirre, no? Okay, thank you gid. And Angelina Caniete, Martin Gonzales, ara naman, no? Kag mayo gid nga pag-monitor. Kay Jerel Gadodo, salamat gid. Jojo Max Mamax Ponseca, Jojo Mamax Ponseca. Mr. Milili Oligo, si daligid lang, no? Marvin Finyafil, thank you, Jom. And Dennis Richard Tiboromara naman, si Jesser Arcilia, no? May lang pag-monitor, Jesser Arcilia. Shout out po Arcilia family from Victoria City, Barangay 6. Salamat gid sa taga Victorias. Si Madam Juanita Bibing Santillan Moreno. Okay. May lang pagpamati dra sa dos hermanos sa Manapla. Thank you gid, no? And kay paring Rondabong Villalobos, paring Rondabong Villalobos, may lang pag-monitor. Tapos ka na program, pre. Ay, perte. Madam Georgia Gargasirana sa Barangay Singkang Airport. Thank you, Gid. Okay, Humaluminara naman. Ayos, sige. Salamat, Gid, sa
Kay Kativer, salamat gid. No? Thank you gid. Ayo, sige, dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Puling! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Standby na sa aton sining balitaan. Standby aksyon na din abuso sa patrol kay Kuaonta ikaw dugay-dugay. No? Live extension na coffee mix anay kita. Ang live extension Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Natuan tanay si aksyon na Eden Abuso, bagong commander sang Philippine Coast Guard Negros. Mas pabaskugon pa ang mga programa sang ahensya. Yaring kaundan sang report ni aksyon na Eden Abuso sa patrol aksyon na din. Actually, mas pabaskugon pa sa bagong nagpungko nga commander sa Philippine Coast Guard Negros Occidental ang programa sang ahensya.
agod nga mas makita sang kumuloyo nga aktibo ang PCG kag ginahimo ang ilang sini nga trabaho. Pero kay Commander Joe Luis Mercurio, ginamat-amat pa sa niyang sanrekta, ihibalo ang mga dapat i-improve sa PCG. Ilabi na ang mga programa nga magkabulig sa pumuluyo. Dugang pagin man doan niya PCG personnel, ngay padayon ng trabaho kag mas strikto ang pagbantay, ilabi na sa mga pantalan kag pagpatuman sa mga pagsulundan sa sininga pandemya. Naibaloan, si Mercurio ang gikan sa Capiz Coast Guard bilang Station Commander pag nagbulot kay Captain Ludovico Librilla sa Pebrero 4 nga karon Deputy Commander sa Western Visayas PCG. Pamati naton si PCG Negros Commander Joe Luis Mercurio. Policies are already in place. It's just a matter of implementation and dynamic improvement of the services that we can provide to the entire community in these parts of the country, especially that we have demands, work demands that we have to provide or tighten the security situation of, in terms of the maritime domain in every area in which we are assigned. Secondly, the response capability natin sa mga mga distress from once in a while or then other services such as humanitarian and Kabayan lang sa resta sang pagpahayag ni PCG Commander Mercurio. Balintagikan sa patrol ang ka-action niya action mo sa mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino una sa balita ng action. Sa Bacolod, action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 nga oras, karon dugay-dugay mangin kaupod ta ang isa sa mga nagpapili man senadora, Alan Peter Cayetano, dre sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. May koreksyon sa may kong kulo na manubo nga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace Ida Naboso kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. On standby si Action Dale Salazar, DILG Bacolod mag-rehire sang napulo lamang ka mga contact tracers sa bulan sang Marso. Yaring kauda sa report ni Action Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Action Dale. Action Rex, out of 114 ka mga contact tracers nga DILG hard nga nag-expire nga kontrata nagligid nga December 31, 2021. Pulo gid lamang ka mga contact tracers ang igari hire sang DILG diri sa mga sa Bacolod nga mga mag-augment kag magabulig man sa Bacolod Emergency Operations Center when it comes sa contact tracing sa COVID-19. Action Rex, ini ang ginapahayag ni DILG Bacolod Maria Director Joy Marides Madayag kasunod nga according sa Action Rex ang pagnubo sang numero sang igahire nga contact tracers bangod man sa pag-iban or pag-reduce sang pondo sang DILG Action Rex. According sa iya, diri sa Bugos nga Western Visayas 100 gid lamang ang gin-allot Action Rex nga pondo para sa mga contact tracers. So ining 100 ka mga slot gin-divide ini sa mga local government unit
Sulit lakip na diri ang duha ka mga highly urbanized city kag tagtulo gid lamang ang naiguan sang Pondo Action Rex. According siya gina-assess pa karon sang DLG sa buligman sang EOC kung sino nga mga contact tracers ang igari sa Action Rex kay mag-start diri nila sa kontrata sa March 1, 2022 until August 2022 or good for 6 months Action Rex. According kay Madayag supposed to ang DLG kuntani ang mag-augment gid lamang sa bakod EOC kag ang LGU kuntani ang mo ang mag-hire sang mas dugang kag mas madamo nga contact tracers Action Rex nga according sa tita ko nga bulig sa pagpagig-away kontra COVID-19. Aring tingoga ni DILG bakod Director Maria Joy Marideth Madayag. Ginaano kami ginapa-assess sa kami subong kay pulo ng kasgat ang para sa bakulo. Pero napabulig man kami sa sa TC, sa EOC, sa kanday Dr. Serli Balahaw. Napabulig pa kami. Cluster leaders sa contact tracing lead. Ay 100 lang yung region-wide. Ang 100 in divide sa mga provinces sa Huakay or Banat. Slash ang budget namon. Supposedly pala, LGU ginikani ang ginapa-hire mo kasi may takabalo ko sa loob pa matapos ang contact tracing ay ini. That's why nga kami sa DILG tani ang amon ang siya nga natuyo. Sini ma-augment lang kami sa iya sang LGU nga gin-hire. Pero matapos lamang sang tingog di mamadayag kagid bahag man sini nga wala pa sila sa may nabaton nga direktiba or memorandum angot sa listahan ay sa mga unvaccinated Action Rex. Ini magatuway man sa mga nagawa nga report sa national nga di may ginauyatan na ang DILG sa mga alan sa mga individual nga wala pa mabakunahan tutot karon kontra COVID-19. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa mga ka-action sa tingin ka man sa Pinas, laboton ka sa awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:34 ang aton oras, mga kaaksyon. Daligid lang ha, kay yari na ang aton sining bisita. Okay na da, Aksyon Oliver? Okay na, okay, sige. Kay largahon ta na Aksyon Marlon Hinovia, standbayanay. Kay yari na nga aton sining nga dinapit nga bisita. Pero sa mga kaaksyon ta, kung nagpangita ikaw, sang trabaho, vehicle pintor ka, latero, driver, or Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning Kag nagpapili bilang senador Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Kasama na natin si dating House Speaker Senator Alan Peter Cayetano. Senator, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Angelo, at magandang umaga sa ating kababayan sa start ng campaign period ng ating pagpili ng leaders. No? Oo, ito ho, hindi po pwedeng idaan sa swertihan. Kinakailangan tama ang inyong pagpapasya dahil kinabukasan ng bansa at ang inyong mga chikiting ang ating pag-uusapan. Umpisahan ho natin sa kalikasan. Ang sabi ho ninyo, Senator, eco-friendly ang kampanya sa inyong pagbabalik Senado. Paki-elaborate nga po. Angelo, may kaibigan kaming pastor nung nasa speaker's office pa ako at isang tinanong niya sa amin, anong magandang idinulot nung pandemic? At first time na narinig ko may nagtatanong ng anong maganda. And common yung sagot ng mga tao One, naging mas madasalin tayo sa Panginoon. Number 2, mas naging dikit ang pamilya. At number 3, gumanda yung environment, di ba? Nawala yung pollution. So, nung nag-uusap kami tungkol sa campaign, naalala ko yung aking ama, batang-bata ka pa noon Angelo, pero nung nagkasakit siya, cancer sa tiyan, tapos yung Hepa B, yun din ang sagot niya nung tinanong siya, anong importante sa'yo? Sabi niya, quality of life, relationship ko sa Diyos, relationship ko sa mga mahal ko sa buhay. So naisip ko, bakit pagpilitan yung magkaroon ng mga bowler na plastic, magkaroon po ng mga pulyetos, mga kalendaryo, tapos yung mga tricycle drivers na asosasyon na medyo kadikit natin for the last 15 years, gusto nila mag-mini motorcade to show their support. Sabi ko, kung wala rin kayong pasahero, pollution din yung abot. So, ang naisip po namin, nung team natin at ng aking may bahay ni Lani, bakit hindi na lang maging pro-environment yung campaign? So, ang ginagawa namin ngayon sa mga nagte-text na gusto nilang tumulong, sabi namin, magtanim kayo ng puno, o kaya kung tabing dagat kayo, mangrove, o kaya kung nasa city kayo, hanap kami ng mga pwedeng starter kits na yung yung instructional lang para gumawa ng urban garden, di ba? In that sense, baliktad. Instead na nakakapulyot ka during the campaign, nakakatulong ka rin, di ba? Serious to, Senator? Hindi ka maglalagay ng poster? Opo. Kung tutusin, tipid pa nga po dahil wala kaming i-imprentahin Ito pinangarap to ng maraming environmentalist. Kasi ngayon, kita nyo naman yung mga puno na mulaklak bigla ng poster. Yes. Well, Angelo, to be fair, not everyone is in the same situation. Yung mga hindi pa kilala, naintindihan ko naman na kailangan nila ng campaign materials. But in my case, yun nga, kung may t-shirt kayong puti lang at gusto nyong tatakan, go ahead. Kung may tarpaulin kayo na ilalagay nyo mayor nyo, governor nyo, gusto nyo lagay Cayetano or number 14, go ahead. Pero hindi na po kami mag-iimprenta or hihingi sa iba na mag-imprenta because I think makakatulong to sa ating kababayan. At the same time, 67%, 70% may internet access naman. So kung gusto natin tagtarin ng campaign materials natin, mag-post na lang po kayo ng mga kung bakit nyo gusto yung mga kandidato nyo, di ba? Mas makakatulong pa yun kasi lahat ng kaibigan mo makikita yan. Pero ngayon, pag tinignan mo yung pader o puno, punong-puno din naman na Angelo, hindi pa rin nag-distinguish Kaya lang, ang tawag dito, sabi naman ng iba, madi-deprive naman ng hanap buhay yung mga nag-i-imprenta, Senator. Well, marami naman i-imprenta, di ba? Katulad ng mga modules na kailangan ng mga estudyante ngayon dahil marami naman na walang internet, di ba? And kung maalala mo, Angelo, ang pinag-usapan natin nung last time, 2 weeks ago, yung vape at saka e-cigarettes, di ba? So sa akin naman, kahit binabantayan natin yan at kung napakarumi naman ng hangin,
di ba? Kung nagja-jogging ka, lalo kang hihikain. So, I want to take advantage of this election na medyo dahil sa pandemic unique siya to lead by example. Napakahirap po. I mean, human tayo lahat, so it's hard to do what you preach. But yun ang nag-heart to heart kami ng campaign team at saka yung mga tumutulong at sabi ko, testingin natin. I mean, like sa akin, napaka-effective ng motorcade, no? Ang problema, nagdidikit-dikit yung mga tao. So, cargo mo pa mamaya kung magkahawaan sa COVID, di ba? So, kung campaign mo lang ang iisipin mo, gusto mo i-maximize. Pero kung talagang mahal mo ang tao at yung environment at gusto mong to be the change, di ba? We'll try it, no? So, I'm hoping despite this commitment ay maganda pa rin yung resulta. Sabi nga ni Undersecretary Leones, sana daw all. Sana gumayang ho sa inyo. You're expecting other candidates to follow the suit, Senator? Well, kung hindi man ngayon, Angelo, 'di ba, kung for example after the election nasa top 3, top 4 tayo at ma-realize nung iba na pwede naman pala sa SOCMED at saka 'di ba like sa media, kailangan newsworthy naman yung ilalabas mo. Huwag tayo magrereklamo kung hindi tayo napipick up ng media. Kung hindi naman newsworthy yung nilalabas natin, kung motherhood statement. But tingin ko, if maganda resulta nung campaign na to, gagayahin na nung iba. So, I think others, I mean, marami ako nakasama na super sa environment, like Loren Legarda, like Joel Villanueva, like yung magkapatid, si JB at si Jinggoy. You know, they filed legislation about the environment. But yun nga, why don't we try something different this campaign? And really lead by example, ika nga. So, pre-preach tayo about environment. Panay naman single-use plastic, panay papel, yung bowler. Tuwing election lang naman natin ginagamit yan. Diba? Kaya yung ginagamit kong bowler actually is yung may verse para araw-araw, hindi yung pag-election lang. Well, sana nga ho, maraming sumunod ho sa inyo, Senator. At nakakatuwa po ito. As an environmentalist, I salute you on this. Kontra kayo sa isabong at saka sa vape. Paano ho yan, Senator? Baka daw ho yung mga nasa likod ho nito, gamitin ho ito laban ho sa inyo ngayong panahon ho ng kampanya. Meron po talagang mga lumalabas na at may PR campaign at may mga kumalabit sa akin na baka pwedeng mag-usap at baka pwedeng dahan-dahan. But sabi ko, walang kaibahan yan sa environment. No? Ang tatay ko po, he had all the resources na magpagamot. Pero may hangganan po yung science, yung medical science. So, bakit natin palalalain yung sitwasyon? So, like katulad sa vape, no? Gusto nila from 21 years old, 18 years old, payagan na. Diba? Tapos katulad sa sabong nga. Meron naman sabungan pag Sunday at saka pagka ordinary days. May all forms of entertainment. Bakit kailangan sa internet pa? So sa akin, Angelo, syempre, as a candidate, I want more votes. But not naman at the expense na yung pagiging magulang natin o pagiging... we keep saying we love the Filipino family. Pero question, dun po sa mga nagpapasa nitong klaseng batas na ito, will you wish upon your family member na 18 years old pa lang, magsimula na mag-e-cigarettes at saka mag-vape? And will you wish upon your brothers, sisters, your apo, your anak na ma-addict sila sa sabong through the internet, di ba? So siguro naman maintindihan ng ating mga kababayan why we have to do this. And I think naman na parang sa media, maraming tumitira sa media pagka nagtanong kayo ng mahihirap. Pero kung hindi naman kayo nagtanong mahirap, paano nating, as you said, diswertihan na lang kung sino mananalo, di ba? Anyway, good luck, Senator, and stay safe dito po sa... Sabi niyo naman yun, hindi kayo mag... God bless po. At pakitulungan niyo kaming bantayan na talagang sumunod yung aking supporters na pro-environment. Sige. Pagka may nakita kaming poster na nakalagay sa puno o kaya nakakalat, tatawag namin sa inyo. Maraming salamat, Senator. Magandang umaga po. Thank you po. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, DZRH Manila, sa interview with Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Kay tirahon taniya na iyo, kay si aksyon na Marlon Hinovia,
on standby na sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. No? Ini may kang tanan sa pila ka mga opisyal to kuno nagpadulong sa Metro Manila para lang suportahan ng proclamation rally sang presidential candidate dungan sa campaign period subong adlaw. No? Kagublakson wala pa sang desisyon kung sino ang suportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Yaring countdown sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Marlon? Akson Mar? Daligid lang kay... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamins. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo. Nga mga opisyal sa gikan diri sa Negros Occidental ang sa mga matamat nga nagapadoon dito sa may Philippine Arena man may invitation sila nga nabaton sa sining political rally sang tandem nga BBM Sara kag ang ini nga mga opisyal ginapamunuan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sunod kay Ferrer ako na percentage ang paghambalan dito na record mga 80 sa 85% so gani mo ang mga local officials diri sa Negros Occidental ang naga-suporta sa tandem sa BBM Sara mga kongresista hambal ni Ferrer sa ika-6, ika-5, ika-4 kag 3rd district laban-laban nga ang suportahan amo ning tandem na BBM Sara. While di ma-mention ni Ferrer ang Quezon District Action Rec, wala pa ko na makadeklarar kung sino pagkasuportahan sini kumadropan nga nangligad nga December 14 sang personal nga nagbisita diri si BBM kag Sara dito nakita action rec nga dabo gid man ang mga opisyal sang Negros Occidental ang nag-abi-abi kag nag-istorya mismo sining tandem sang Doha. Yari si Vice Governor Ferrer. So invited ko sa Manila. Nanawag sila ang group of BBM in charge sa ilabi campaign manager dira. Show for sa local. Not all kay ang capacity sina it's only 50,000 ang Philippine Arena and then ang mga closest supporters. When you say supporters inang halin pagidya sang una ya siguro and then LGUs and organization sang ari di si
BBM Sara from the 6th district, kag given na ang 5th district, and then ang 4th district, and then gistorya kami sa 1st district. So ang 3rd district, it's a group of former Congressman Albi Benitez, percentage, ang tanalabi, 85%. A basis mo to, amo ginaang basis ta kung gisa kung makabot sa majority votes sa isa ka probinsya, more LGUs na nag-support, more ang outcome nga magadaog ang ginasuportahan. Ang sabay naman sa choice ni Governor Bong Lacson, Isabong nag-umpisa ng opisyal na kampanya, pero tubtob sa mga adlaw, wala pa nakapalayag si Gov Lacson kung sino ang isaportahan niya kandidato bilang presidente. Ano galing yung partido na? NPC, Nationalist People's Coalition. Ti kay Soto galing ni? Si Vice President ba lang yung ilasa ni kandidato, vice sila kandidato sa pagka-presidente. Gani man. Kaya pa sa ka proklamarya? Tunog ang balita, kung dili ka mag-tiner sa provincial capital, kagdamo mga aksyon sa nagatimbre nga mga opisyal man sa Negros Occidental, nga laban-laban, ini, although waay si Gov naghambal sa di, pero ang tunog na balita, natong posibilidad nga basi kon Lene. No? Lene? Oo, Robredo. Pero wala pa aksyon rekta sa declaration haling kay Gov. Kaya rason niya, tapos sa interview sa mga aga, hindi pa klaro sa bahin sa ilang sa mga NPC. Kaya natin, miyembro malang sa action rex mo ng NPC, mayara sila sa pagtulundan na bakit kung mag-declare siya sang suportahan dari sa dalom, nga wala pa sang order or wala pa sang mando ang ilang sa mga matagas siya nga lideres dito sa Metro Manila. Kasi kung hindi man mayo ang result. At yung laton niya, kay base sa bulan sa Marso, hambal ni Gov, na mabalaan or medyo may klaro na kung duwang ginapilian dari mo or duwang dari ang senaryo nga ginapaabot ni Gov by March. Una, posible nga magapagawa sang announcement ay lang silang NPC kung sino suportahan or posible man nga hatagan sang ligwa ang mga miyembro nila na magpili sang kaugalingon nga suportahan. Munang hambal ni Gov. Mo man sa Bacolod ba? Ani man, Bacolod, di daw ga wait man ang si. Ulat-ulat man. Ang adapted sa nila, daw pabayaan nila. O daw na bilin sa taban. daw mabilin sa tabtaban ng adapted sa nila. Oo. Dito sa Mindanao, doon lain mo tawangalan sa kandidato sa pagka-presidente. Matulog mo. Do adapted san lang kung may kluwaon to niyaw. Oo. Hari si Gov, ano sa mga palayag sa bangaga? Gob? Dula si Gobaw? Ara si Gobaw. Even make a choice, but I guess by March, there's more clarity as far as NPC is concerned. If NPC will support a certain candidate or allow members like they used to do before to support their choice. On the day of the election, I will vote for the candidate who I can trust. Well, if NPC will say that let us support this particular candidate, most likely as a member, I will follow. Well, if I'm invited, kung sinong choice ko, tapos inimbitar ako, most likely I will join. There have been colleagues who would call me, ask me who my choice is, and they represent certain candidates. It is at that point right now. No? As I said, kung ang choice ko will invite me, then yes, most likely I will appear. Basta ang balita sa direct, kanamaan nga mga opisyal halin diri sa Negros Occidental, nakadfog dito sa may Philippine Arena. Nagkadto na to? Ano pa man sa hapon? O, ti praton tuguro sila ya. Pero to iban, ang schedule nga diba, so talis alas 2 ng hapon mo. Galing. Tugay. Sila ba laban na to sila? Nag-alamin sila. O, to sila kalabanan to. O, sige lang, taon to na. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na malon sa Dubai. Mga ka-aksyon
Tanin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo, Malakay Finance Corporation, anay basig na kinanglan kahausan lat property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment, or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation, yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago, pwede katawaga sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation, may mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang ang balita ni Akson na Brian Morden sa Nokpo, kagang balita ni Akson na Eden Abuso sa BCPO plus ang ato sini nga mga out-of-town reporters. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay kay Mike Jan sa Molde Seva, may lang pag-monitor dra sa Moises Padilla. Tamyaw yalang Boylogan Brotherhood. Salamat gid. Thank you gid Mike Jan sa Molde Seva. Sa kay Liberty Beniten Obaldo, salamat gid. Jolie Militado Patrimonio from Barangay Singkang. Thank you gid Madam Jolie Militado Patrimonio. Kay Rochelle Folencio Susana, Eda Ramos, salamat gid Edda. Sa kay Ida Ramos, no? At Tia Kimiriman, salamat gid. Jane Solgon from Valladolid. Lisa Monte Castro Narciso, no? Salamat gid Lisa Monte Castro Narciso. Ayos. Sa kay Diding Alohaminto, Jojo, okay, nabasa ito ni Rowena Castillo de la Cruz, salamat gid. Madam Vanessa Mayo, salamat gid from Rochester, Minnesota, USA. Salamat gid Madam Vanessa, no? Mayo. Kay Ros Plaque, may lang pagpamati. Thank you gid sa paniaga, tamiyaw lang migaya sa Singkang Airport si Georgia Gargasiran. Kay Ros Plaque nagatamyaw, no? Mr. Milili Oligo, salamat gid. Salamat man sa pangagda, Barrio Garay, no? Si Madam Virginia San Antonio Alpenda sa kay Kumaria Inding Boro sa may East Homes 3, Barangay Estefania, kag Kumari niya Sally Hinolan Peronelia dira sa Barangay Bata. No? Salamat gid Madam Virgie San Antonio Alpenda. Thank you gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksyon. Standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distance. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad. Grabe maning na dangatan sang miyembro sang sanggunian kabataan ho dito sa Barangay Osmeña, Calbayog City. Ginambus ini initially ang patay isa, may duha pa ka mga napilasan. Bantayan lang ninyo ang mga detalye ni diri sa
Aksyon Radyo Bacolod, no? Kay Bernadette Lacson, may lang pagpamati, Madam Bernadette Lacson, kag Kagawad Imbong Jocampo, kag kay Donald Kabasag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Patuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, mapanok po kita, nukpo wala sang na-monitor nga extortion sa mga kandidato. Kag 18 anyos nga babae, nagikog patay sa banwa sang Pulupandan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa detalye. Aksyon Brian. Action Rex Y Pagidman naghatag sa conclusion dire ang Negros Occidental Police Provincial Office, pero sunod sa ila maayo nga indikasyon ini nga wala sang mga reports or mga intel monitoring nga may ara sa mga extortion o kon pangayo kayo gikan sa mga armed men o mga terorista nga grupo dito sa probinsya sa Negros Occidental sa mga kandidato sa lokal man o kon nasyonal. Sunod diri kay NOCPO spokeswoman nga mo si Police Lieutenant Abigail Donasco, halin sang nagliligad pang monitor nila kagang ilang intel sa mga community. So far wagid man nakabaton sang nga sahig nga extortion, kag kon may ara gid man suno kay Donasco dapat ang politiko gilayon mag-report sa otoridad agod nga matap na ini. Nagapalayag si Donasco diri nga tilayo-layo pagidman ang Mayo 9, 2022 na eleksyon. Medyo malawig pangalaktanay ini, pero nagalaom sila nga ina nga mga hitabo hindi lagi maglunta diri agod mas tawhay pagid ang ining nasambit yam nga eleksyon. Action Rex. Ito po is under the intelligence community, no? Meron din po mga balita na may iba pong ititilis. So, we're waiting, no? So kung sinong mga potential private crime groups ang matitilis. But as far as complaint from the politicians is concerned, is wala pa naman po, Sir Brian, so far. It's still the start, Sir Brian. We cannot conclude yet kasi kakasimula pa lang po ng campaign period. But we're hoping naman na wala nang magre-reklamo from the politicians, and we're hoping that we can release all possible potential private harm groups natin. And we will see it from this day, no, onward until the day of election kung may magre-reklamo ba. But hopefully wala. Amo nang porsyon sa palayag ni Donasco samtang sa ibang nga balita dito ya sa Banwasang Isabela, tatlo ka mga puloy Andre Action Rex ang gintupo ginisang kalayo in short totally burned ini, kag isa dire ang partially damaged. Actually the polo compound is pamilya ini dira sa may Hacienda Alicante, Barangay Bungahin, Banwasang Isabela. Naglunta dining sunog kahapon mga 5:00 taknasang hapon, Lunes. Ang nagkalasunogan diri Amosanda Narciso Villarico, Kinard Villarico kag Narcilin Villarico, pinamilya gid ho. Ang tatlo gid nila kabalay ubos gini kaon sang kalayo, samtang ang isa nila ka pamilya diri partially amo si Lucina Rama. Sunod pa sa Bureau of Fire Protection BFP sa Isabela, nag-umpisa ang sunog sa Pisonet sa Tianggi ni Narciso. Bangod nga himo sa light material sa iba nilang porsyon sang puloy-an, madasig ini nga ginlamon sang kalayo, pero naabtan pa man sang BFP Action Rex. So karon sa pagkuha nila sang datos, more or less mga 150,000 pesos ang kahalitan sining nasambit yang kalayo. Pakaronan ta sa hapon ining 18 anyos nga babae ho dalagita o kon dalaga naghikog patay bangod gidamang sa depresyon dira iya sa may Pulupandan. Mga balita gikan sa NOCPO Action, Brian Morden nag-report sa mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden. Matapos ang balita sa Nokpo sa Iluanta sa BCPO. BCPO maghahatag sang seguridad sa mga personnel sang Operation Baklas sang Commission on Election o kung COMELEC nga patigayunon kada Biyernes nga adlaw ho. Yaring countdown sa report ni Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex, ginpahayag ni Bacolod City Police Office Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Liada na kada Biyernes nga adlaw maghahatag sila sang seguridad sa patigayunon na Operation Baklas ng Commission on Elections. Ginaklaro ni Liada nga ang kapulisan ang gahatag sa assistance sa siguro ng safety sa mga personnel gikan sa COMELEC, DPWH, DNR kag iban pang ahensya nga miyembro sang Operation Baklas kag hindi sila mag-intra sa pagpangbaklas sa mga tarpaulin o campaign posters sang mga kandidato. Pero kay Liada, ginahimo lang nila ang ilang nga trabaho kag sa karon wala pa man siyang augmentation request sa BCPO kag nagpasalig si Liada na na-utilize ang tanan nga kapulisan sa BCPO ilabi na nga nag-umpisa ng election period para sa nasyonal nga mga kandidato. Pamatiyan naton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Kahapon, meeting kami, yung patawag ni Attorney Sorbito, ang atong COMELEC officer, ang para ay makundi ng COMELEC Campaign Committee. So, tumandito ang atong city engineer, dayon ang in charge sa COMELEC para sa campaign period. So, according sa na-istoryahan to namon, for the meantime, ang COMELEC itagaan Manila sa mga notices ang atong mga candidate kay para sila mismo matuman sa pagkakas ng ilang mga campaign poster nga muna na pilit or sa outside sa atong common poster area. At the same time, ang mga tarpaulin nga or campaign tarpaulin nga oversize nga why nakasunod sa ilang standard. So, ang amon tong is every 5 days may ara kita sang i-dedicate din sang adlaw na para Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Section Eden Aboso mga action, din ka man sa Pilas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Action Eden Abuso, live extension na vitamin D3 anay nagasuporta sa mga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagadugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up Kan sa aton sining mga out-of-town reporters, sunahon ta niya na yung balita gikan sa syudad sang Cadiz sa kay Action Roger Gotib sa syudad sang Sagay, 53 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong pagpatay, 28 na katuig ang nakaligad ba perting nga pagpanago iya sa kapulisano pero arestado mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, arestado sa mga katapos sa kapulisan sa Sierra Leone isa ka wanted person nga nagapangatubang sa kaso nga murder ay ni siya gidakop dira sa Bansang Barangay Banago, Sierra sa Bacolod. May mga alas 6:44 na taknas ang gabi sa nga ginoperate ni kahapon
sa mga katapos sa kapulisan. Ang suspitsado ang ginkilala kay Edwin Abong Iyap alias Aboy. Kagini siya ang residente sa St. James Village sa Barangay Ogsagay, Siyudad sang Sagay. So sa report nga ari ni siya warrant of arrest nga nakapit sa Santong Agosto 19 tuig 1974, halos 28 na katuig nga nagparago sa kapulisan ang suspect. Kapag bumuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe kag sang Police of San Warrant Section ginkandak ang manhunt operation sa iya sa among lugar. Ini ang warrant of arrest nga gin-issue sa RTC Branch 60 nga ginpirmahan ni Honorable Judge Renato D. Muñez ang retired nga judge sang RTC Branch 60 Resident sang Cadiz. Ini karon nga persona matapos nga ginpaidalom sa pagpa-examine iya sining physical nga lawa sa abayin sa Cadiz City o sang Sagay City Health Office. Kag pagkatapos sila ginpaibaluman siya sining kinamatarong bilang akusado, inisyal itinado karon sa bayin sa Cadiz City o sang Sagay City PNP tungod nga wala man ini siya sang piyansa ang kaso nga iya sini nga gina tubang. Report ikan sa Siyudad sang Sagay sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Lambuton ka sa Amon Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutim sa report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa Siyudad sang Sagay sa Iloantang unang distrito. Kapulisan nagahingyo sa 40 ka mga kapitanho sang banwa sang Calatrava nga suportahan ang ilang programa batok sa kriminalidad. Ambot ko nagasuportaw kung wala man nga do muning tsuriya sang pulis taho. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Yes, Aksyon na Rex, ginisa nga porsa sa Department of Interior and Local Government at Liga ng mga barangay sa Banwa sang Calatrava kag Philippine National Police, kalakip man ang Philippine Drug Enforcement Unit sang probensya, ang nagpatibay at patigayon sang dialogo sa 40 ka mga barangay sakop sa Banwa sang Calatrava sang siningaga sa evacuation center. Sa mga dialogo, ang Calatrava PNP ang nagapanawagan sa 40 ka mga kapitanes nga nagtambong nga suportahan ang programa sa kapulisan batok sa illegal nga droga subong man ang kampanya sa Lost Firearm. Ginapahayag ni Police Lieutenant Jesus Alba, Deputy Chief sang PNP Calatrava, yaman nga ginahingyo sa mga kapitanes ang pag-report sa kapulisan sa mga illegal gambling kag most wanted person sa ila nga lugar. Yari ang ginapahayag ni Police Lieutenant Jesus Alba, Deputy Chief sang Calatrava PNP sa interview sa Aksyon Radio. Sinisang aton nga ginapilar sa ila nga supportaran ng programa sang barangay drug clearing program, no? Kaga nagapilar magami sa 40 ka mga kapitanes diri sa municipality of Calatrava nga suportaran nilang kampanya sang aton nga PNP nga sa Lost Firearms, no? Pulis sa barangay kag subong man ang pag-report sa mga wanted person sa ilang lugar kag mga ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Jesus Alba sa interview sa Aksyon Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio nagasiling, mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson sa iluhan tanang siyudad sang Talisay, top most wanted person sa siyudad sang Talisay, formal nga ginpasakana sang kaso kahapon sa violation sang Republic Act 10591. Yari ang kaundan sang detalye sang balita ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye Aksyon Arlo. Action Rex, formal na nga ginpasakaan sang kaso ang top
One most wanted person nga nadakpan sa mga katapos ang talisay PNP pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Vincent Binaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station. Ang suspect Action Rex nga sa matandaan ang ginkilala ini sa kay GR Dayanan, 32 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang Purok Lupwes, Barangay Kanlandog, Banwa sang Murcia. Din ini siya ang naging wanted sang mga kapulisan sang Talisay bangod sang kaso nga iya sinina komiter nga amo ang pagpatay sang tao sadtong nagliligad nga mga tinuig. Ang ining sospetsado ang formal na ginpasakaan sang kaso kahapon nga adlaw sa violation sang Republic Act 10591 nga amo ang illegal possession of firearms and ammunition in relation to gun ban bangod sa oras ang pagdakop sa iya Action Rex. Ini siya ang nakuhaan sa isa ka 45 caliber pistol loaded with one magazine nga may duha ka bala nga wala makalupok, kag subong man na recover sa iya amo ang 3 ka extra nga magazine nga may ara mga bala nga wala man nakalupok. Ang nasambit nga kaso Action Rex ang ginpasaka kahapon sa may Regional Trial Court Region 6 dira sa siyudad sang Silay. Din ang suspect ang sakaron padayon nga ginahunong dira sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting, mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta, area na iho, parang sigurado Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Inang mga ka-aksyon na standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang Pangalagad ang way malabutan pabosanta na lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dinig lamang manugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex kantong mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig, Tubtob sa